Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes na kita, Agosto 12, tuig 2021. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan? Yari na kita sa petsa 12 or ikaduhang Huwebes sa bulan sang Agosto. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan? Ang mga nagasunod na paagi sa on-air nga presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Ito barabutan sa aton sining nga broadcast ang nagatutok sa aton ara na sa ilang mga transistor radio dira nagamonitor, monitor sa salakyan. Salamat kid sa inyo padayon nga pagsakdan. Ang mga nagasunod kag nagasuporta man via online, no, pagi sa YouTube kag Facebook. Thank you for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Aksyon are hupon checking in until 9:30 in the morning. Anong pilag ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program for Radio. Dire sa probinsya sa Negros Occidental, i-check ta ini karon kay kundi ang tanan nga mga LGUs, ang mga local government units bla sa bilog nga Region 6 amo ni ang nagatingwa man karon nga mag-set up sang tanan nga mga perimeters or tanan nga mga sarang mahimo agod depensahan ang posible paglapta or mahimo nga pag-infect sang ginatawag Delta variant nga COVID-19. Now, tanan na lang nga mga measures ginahimo halin sa probinsya, sa mga kasyudaran nga ang nagaka-epektuhan kitaya nga mga pumuluyo, no? Kita nga mga pumuluyo indirectly man ang iban pero somehow tanan kita apektado. Sa balita aryo, kundi nagligad to may reported nga may ara sang ginsubmit nga piki nga RT-PCR test atong somewhere in Cadiz. Uy, may ara naman additional subong nga gina-checkar ang province of Negros Occidental kay may nag-submit pagidya why gidya nagakalingkang, no? May ara gidya tao nga bisan amo na ning paandam sang gobyerno. Amo na ning ginahatag sang gobyerno perming nga nga mga paandam, reminder sa public to please follow sa ginapatuman halin sa protocol hasta sa mga requirements. May mga tao gidyang purting guts, no? Check ta lang na black karon dugay-dugay diri sa kay Dr. C. Gerhard Kailian kay ang balita nga mayara naman sila subong sang ginatutukan kay may mga nag-submit na naman sampiki nga RT-PCR test. Lantawan niyo bla, kundi ka doso butong man ang status sa nasyonal. Sam primero, kundi may mga ginahatag nga privilege sa mga fully vaccinated
nga mga individual, meaning na bakunahan sa COVID-19. Tilatawan niyo blas ang ulihiyo. Nag-decide ang National IATF nga isuspend ina, especially requirement ka dapat ma-undergo gid sang 14 days nga quarantine. Can you imagine? Nagkakaapektuhan bala nga ina kuntani fully vaccinated ka na, kundi dapat sila sa iban nagpa-vaccine ko gani kay parang tinutuyo nga at least medyo mulumagaan kag medyo mulumapos man sa akon, no? May mga benepisyo man ko nga maatubang. Tiyawer na no ini. Because of the Delta variant, kundi isa na Bacolod City, kita nyo, may-ari diri si Mayor Bing, ngagin papanaog, executive order ya in order nga awayon ining proteksyonan ang Bacolod nun against sa pamahog sing Delta variant. Amo na ganing gina-require, di magsulod kaya sa Bacolod, kinanglan, may negative RT-PCR test result ikaw. Diba? Na, amo na siya. Istoryahan ta na karon dugay-dugay. Nano pagid ang pila ka mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Isa naman ka resolution ang gin-aprobahan sa Konseho diri syudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Ang isa sa mga nagduso sini Councilor Wilson John Gamboa Jr. Nano ini, isa ini katikang ulihok sang SP nga naga-akto angot sa transaksyon dira sa Seneco, no? Parte kuryente ini. Anong kaundan sining resolution? Storyanta dugay-dugay. Plus, ang update man sa pag-renew sa kontrata sa mga contact tracers sa bilog nga Region 6 nga ginaprobahan sang DILG. Ibaloon tayo na karon pila nga location sa Bacolod kag Negros. Manitali sina sa paday ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa gihapon upod sa inyo alagad aksyon Artay Hupon. Online sa hotline. Dire ko anay ho kay kabalukag mahambal man ang tao nga duguba kita nga plaka, but this is somehow the very significant kag importante nga ma-remind ta ang public. Now, ako ya kabalugig kong ang comfort zone kapin pagid sa mga nag-travel apektado sila mo. Kag naka-intindi kita nga ti kung i-require ka sang RT-PCR test, it requires also a budgetary requirements for those who are returning residents, mga nagluwag magpuli sa Negros. Given the fact nga ang pagbayad sa RT-PCR test, hindi na yan kay libre ha. Kagway na yan gina-shoulder sang isa ka LGU nga dra kabakanto, kundi personal mo na nga gastuhan or ikaw ang magagastos na at the tune of 4,000 pesos amo na ang imo gastuhon. Pero hindi man aguro nagakaulugan nga ang iba niya nga mga utod ta mapahapos na lang kag maideya ang pamangkot sino-sinong mga maalam siniman nga nagamani sini kag nagahimo sa mga piki nga RT-PCR test nga niman. Kaya ginahalitan nyo mga nonoy, hindi lang iya kamo kaugalingon nyo kung pamilya nyo, kundi negrosanon kag bakulodnon kuning kaso nga tapikan iya kag puwira palayo lang basi may Delta karon. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton sining nga pagpangalagad Dr. Zipa Gerhardt Kailian, ang isang Provincial Incident Management Team. Doc, how are you? Yes, good morning Action Art, no? Good morning man sa tanan tagpalamati sa Action Radio. Kumusta ka na? Siling ko hidlaw man ko sa imo kay antes natapos ang imo sining nga pag-recover last time. Daw ay ko katawag and first ini nga nagkasugilanon kita luwat sa imo, sir. Back to work na kita. Yes, Action Art, no? Back to work and ginangan 100% at mag-serbisyo na naman sa aton pumuluyo kada sa aton incident management team. So kahapon nag-meeting man kami, no? Action Art, no? Para sa mga updates, no? Sa aton together with our provincial administrator, ang aton action officer sa incident management team, Attorney Refrando Diaz. Yes. Dok, natawag ko bala sa imo, no? Kay gapadayon kita nga
appeal, nagapanawagan sa public. Number one, mga measures yung ginahimo sa government, kapin pagid sa probinsya in order nga ma-prevent ang pagsulod sa Delta variant diri sa aton. Kano talas, may ara sa mga latest update, Dok, nga may subong ginapa-confirm ninyo, ginapa-check, kay daw may ara gid mga tao gyapon o gid katap nagapalusot gyapon sa piki nga RT-PCR test. Tanong latest ni Dok? Yes, actually, no, may ara kita nga mga laboratories nga gina-confirm subong. Actually, may ara kita nga pulo kabilog nga kahapon din and pan-verification naton ara sa verification kung bala ang ilang mga RT-PCR result are legitimate. Ang aton ganay mo action at pati ang Red Cross ginapiti na. That's why we have asked also the assistance of our aton nga Red Cross administrator kay Ma'am Bennett for assisting us for the verification man sang aton nga mga Red Cross RT-PCR results kung legitimate man kay iban ginapang fake nila o gina-falsify nila actually. So amo nang kami deny yun sa mga tao nga may RT-PCR results nga fake or hindi isang nang hindi legitimate nga ginadeny namon sa ang ilang espas or denied na siyang espas o wala namon ginapasugtan nga mag-travel kag mag-entry diri sa aton sa Negros Occidental pasensyahan lang ka but subong ang aton nga kuanabi it's the side of caution. Hindi kita dapat magpakon kag ang delikado pa sini kung positive kay mo kag magulupod ka to sa mga negative karon di problema din na iti nakahatag ka pa kag nakadala ka pa sang aton sang virus but amo na gabayad kita sa mga unscrupulous individual dito sa Manila or sa Batangas o sa Cebu nga ang aton kadako sang gasto naton and makabalit pa kita sa aton nga mga pumuluyo. Action art. Ang problema siling ko gani basi blakon may mga tao gidaya nga amulan ning opisyon nila nga dito nagabantay sa mga naga-process, naga-monitor nga do amo nagilang ni mode of operation nila nya aryo may mga nagapauli to subong pandemic sila nga idiyay dabi nga pa-reproduce or makapagwa sa mga piki nga ning RT-PCR test result nga pwede magamit pero I doubt Dok nga inilibre mo matyagan kung may bayad man ni sila kag hindi lang gurulog-lahog maning bayad sang nagabalakal mo. Yes, action art ang aton information may bayad kuno and do kadako patang bayad sini gani nga si nagakadlaw kami gani kanino party RT-PCR test ko na lang din nga legitimate kay daw kadako pa galit ang binabayaran action art ang negative mo ginanglan ang result negative gid ni mag-positive pa negative gyapon ang result sa RT-PCR amo nang ilagi na kulpaan so tani ang aton ng reaction art kung nag-negative ka man mag-positive ka man gid at least balan mo hindi ka makahalit like ang aton di sa ang aton din ng mga travelers outbound naman niya kag naton discovered natin na positive apa sa airport ginapa-extracted naton pag wala na ginapasakay sa aeroplano kasi syempre close ang aeroplano kag masidamo pamahalitan so kita dapat maging responsable kasi again ang government amo na ganing hambal sa ating Governor Bong ara sa individual sa aton pagdisiplina sa ugalingon nga dapat kita na hindi na manghalit kung balaan natin na positive kita, we isolate ourselves. Maayo man lang kita especially if we are fully vaccinated, Kag hindi na tamang nga ilaptahon ta pag magdamo kag maigo ang aton nga mga pumuluyo nga or mga medyo man or aton nga mga paryente nga may mga comorbidities or mga senior citizen na amo na gani actually sa mga senior citizen ginaano gid naton nga magpa-fully vaccinate na tani, magpa-vaccine gid sila, especially ang pag-abot man sang aton nga mga vaccines kag ready to nag-roll out naman kita. Yes. Butang balon pero ang klaro din nga ini sila subong pass pa lang sa ila application paagi sa ESPAS why pa na diya sila subong sa Negros.
Yes, Action Art, no. That's a good thing. Nagpasa pala sila sa SPAS. So, i-attach mo ang imo RT-PCR result sa aton nga SPAS, no. And then, makita na siya online sa aton mga approving officers, no, diri sa aton nga command center. And then, counter-check na dayon naton ang ilang nga SPAS, no, o ang ilang RT-PCR nga naka-attach na sa SPAS. Gina-scan, kaya na-verify sa mga laboratories kung sabihin sila nagpa-test, no. Once nga maano naton, mayara kita sang last time, no, naghatag sa aton sang communication ng isa ka laboratory nga hindi siya legitimate or wala sa mga names na nag-appear sa ila databank or database nga amo sinasog gina-deny na nato ng SPAS para hindi na siya maka-travel, no. But sometimes yung iba na mo na gani nagapalusot gid, no. May madakpan kita sa port. Ano pag Action Art, no? Hindi ka mo mag-ano kay na may ara kami nga scanner sa port kag kung sulod ka mo din madakpan man kami gihapon kag automatically gina na naton gina-paswab naton sa port and then gina quarantine, no, sa aton quarantine facility. So amo lang aton mga security features sa aton nga ginahimo diri sa aton incident management team, no. Yes, Doc. At least ang ato na diya for the purpose nga mapasiguro nga waay sa makalusot diri, no. Kita mo gid lang. Siling kung gani ang maayo sini nagligad to atong system na lang tani mo kung ang tawo to sa Manila o Batangas o diin man siya nga nagalin nga bahin sang Pilipinas, kung residente siya sigurado sa Negros Occidental, abi mong sistema to sing una nga sige, pasakyan nyo lang na, pero pag abot di mausunod sila sa protocol, ma-quarantine, librehon ding ila RT-PCR test. Yes, Lingwa mo itong pinaka-safe doc mo kay hindi na yung tao magala ka pinalibog, kaya siyang bayaran niya. To kita mo, ang ibang ka risgo, makuha na lang bisan piki, kaya importante magawa ang resulto, no, negative mo. Negative. Yes, Action Art, no, madumduman nato, no, during sa amo nga protocol ang ginagamit nato. Kalibot ko naton nga statistics, no, sa positive because ang tanan nga positive, may positive bang Action Art, ara tanan sa quarantine facility naton. Nagwala galagaw sa community, so ang local transmission naton perti kanubo. That time, no, but subong kay hindi man ta pwede nga maglalis man sa or siyempre to hindi tayo magpati sa aton nga IATF, no. So amo na ang 101 subong aton nga ginagamit or prior na before amo na ang aton nga pagkuha sang RT-PCR kag ginapasubmit sila through the SPAS na system sang aton nga travel management. Pero so far naway gin man sa nagkalusot na nga inang mga interzonal, no, region abing nga travel nga diriya do may palusot pagid sang mga fake do ay pa na diya subong so far ang sa SPAS pa lang. Yes, Action Art, no, ang ating iniilo subong we are now required to have an RT-PCR test naman because nga ECQ sila so not the same ng ating classification sa quarantine classification, so they have to enter a GCQ, no. So masulod kita sa SPAS, no, kada may ara gid sila sang requirements for RT-PCR. And because ang nagnubo nga cases sa Negros ay presume Doc nga aton mga facilities nga ginabutangan, no, in case ang mga nag-arrival nga quarantine nagnubo subong o damo ang vacant. Yes, actually damo subong vacant sa aton mga quarantine facilities, no. So nubo subong aton statistics, no. Especially nati due time man ang nagapinuli pa, even kung nagapinuli pa man because of humanitarian reasons nga may barko pa man tamo, may eroplano pa man tamo sa sa Manila and Cebu, may ara pa man mga sa halin sa Cebu. So sige pa man ang serbisyo sa aton nga team, no, sa pag sa pag-assist, no, kagapag ang aton SPAS team nagalan pa mangyapon kag naga-monitor sa aton nga mga travelers nga naga-apply para sa pagsulod diri sa Negros Occidental. Last na lang, Doc, kumusta subong ang arrival ini mga naga-process, may mga barko nga nagdulong ka, ano ang rate naton ang daily o kung may daily trips gid man, ano kung damo ni Doc? Subong actually ng lubo kita, no, may ara kita nga naglalabot mga SM, may mga tag 20 na lang kabilog, okay. 50, no. Pero kay ang aton song nga may
Actually, may limitations kita sa una, no, 150. But subong ang nag-inabot because ECQ ang Manila, kag may mga, mga ang nag-inabot subong 20, no, 15 is up, ito lang kabilog, no. So, jutay gid man, dako gid man ang impact because ECQ ang aton Metro Manila, no, ang aton nga Cebu, no. So, jutay ang nag-travel subong, sa aton kag nag-sulod sa probinsya sa Negros Occidental. Yes. On that note, Dr. Zipar Gerhard Kailian, the survivor and still nagapadayon sa pagpangalagad para sa Negros Occidental. Good luck and keep safe sa imo, Doc. Yes, Action Art, no, kag sa ngalan sa ating Governor Eugenio Jose Bong Lacson, no, maraming salamat kag mayong aga sa tanang tagpalamati isang Action Radio. Si Dr. Zipar Gerhard Kailian, if you remember, nagligad, nag-positive siya sa COVID-19. Actually, medyo may symptoms siya ganin na batyagan, pero tiyo, survive na naman ni Watt. In the name of public service, balik nila yon sa trabaho sa PIMT. Now, dra mo na makita nga kung kaisabla, ini mga atong system sang una, nga ginagamit, and hopefully, ini makalabutan ni sa National IETF to, nga ang isa sa mga bagay, nga ang mga tao, kung nga ang nagapangita ideya, nga makakuha balas ang piki. Kaya ang piki na actually, ang baklon mo din ang result nga negative mo. Pero can you imagine bala kung sinong ginainto mo ya? Hindi lang ya kay ang local IETFD nga pagpauli mo, siling mo, kaya mayroon ako na piki na lutsan ko sila. Pero ang tutuod sila, what if karon kung along the way yan natapikan ka sang COVID? Worst ba si kung Delta variant? Sinong halitan mo pag-abot mo ni karon? Pamilya mo? O ang imo sini mga himata? Di malipay ka na karon kung na may na madislasya sa pamilya mo? Sa nasyonal o galing mo ni. Amo na kung kaisa, hindi kita makabasol sa tao magduda. Sige, nano ning iya sa nasyonal man? Nga luya gina nila, nga dito tanan makuha sa RT-PCR test sa Manila. Nga dito tanan ni. Nga hindi pag-ipasa, di nga si una, ga-offer kami, okay, pagkantuan nyo di, kaya pag-abot sa amon di, automatic, mapaswab sila. No? Amo na ginagna, kag i-quarantine sila anay. Hindi yan matuod nga may mga porsyento ni ang mga loko-loko ni Manila. Ito nga gusto nila dito ginang RT-PCR. Tilang tawa na ho, nagdubling income sa mga sindikato. Ito kayo din kakita, imo transaksunon mo yung mga pobre nga nag-idea makapuli. Di, kag palutsan mo sang piki nga negative RT-PCR test result. Kapati subong ang iya sang Red Cross, ginapiki, ginasunod na nilang style, as if iya sang Red Cross nga result. Can you imagine? Di niya ang ila konsensya man, na hindi pa ni sila matapikan kung si Secretary Roque, na hindi ni sila matapikan COVID man. Ay, grabe nga abilidad niya, which is not good, no? Which is not good. Pobre man ang mabiktima sa piki, pero ang worst, mas nami kay ang Negros, gina-check yargid to make sure nga hindi kita malutsan, kag basi kung mayara naman, sang maghalit pa, nga magdugang naman ang aton kaso. Action Hotline 2006 won WID for Best Public Affairs Program for Radio. Kung noon, ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sulod ang Mang continuous ring ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod niya prinsipyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline o may agad diri kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Siling niya, good morning. Thank you, Gid. No? Kay Gemma Amar Morales from La Carlota. Salamat. Mabaling Anlin. Monitor lang kami sa Barangay Agisan. Sa kay Sir Milili Uligo. Siling niya tamyaw lang. Vanessa Mayo. Jinky Jalagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. No, halin kay Sir Milili Uligo. Salamat gid Vivian Pondales Gumban. Araman si Alin Louis Himotea. Monitor ang kami di Silinawon Kawayana. Salamat. Naisil Pabol, Family Pabol and Morales sa Kabankalan City. Diding Alojamiento, Ilot Agunelo or Agulino. Salamat gid ba 24/7 monitoring, watching ang Bunny Cafe. Namit ang kape man da Sir Milili. Maribik Mabakyaw Holgin. Ari ako sa araw Vista Alegre. Salamat. Joval Trinidad, sir, good morning. We're monitoring from the rising city of the South. Greetings for the number 1 radio station. Salamat. Raymar Hicano Haliasgo. Monitor lang kami di sa City Lupa, Barangay Sagang La Castillana. Tamyaw kuno dayon sa family Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Ada sinuro ga monitor man si Suset Alunan, Angela Gayondato Castillo. Silingya ara si Fi Domingo ga monitor adlaw-adlaw sa Bangga Tutong Barangay Filisa. Oy, salamat sa inyo da ha. Sa Mambulak silay sa kagawad kuno tamyaw siling ni Timay si Timay kag Munit Lobaton kapag Gritman ay gali ka sa Milili lig sa Andong Dio silingya morning Jupido Andong Dio sa Barangay Mulobulo. Sige sa mga kasimaryo nato good morning. Mini Oliadas watching from Tucson, Arizona, USA. Sa Arizona man siya. Salamat ha. Jovelyn Jovi Franco Lucasan. Thank you, Gid. Connie Dormitorio. Siling niya happy 52nd anniversary ARB. Thank you, Gid ha. Monitor lang ha. Handumanan. Sige. Novi Magapan. Rochelle Pulenso Susana. Lilibeth Ninya. Athea Kim Eriman. Edith Biasca, halin naman sa Tokyo, Japan. Si paring Jan Acosta, gamonitor man. Paring Lipong sa Macau, China. Paring Chupoy magbanluada kay Brima, regards lang ko pareha. Ara man sa kay Ilma Lusok Pulidario, Tita Elma, kag retired Major Paterno Turalba. Teresa Cabristante, siling niya namian sa sing Ilonggo ho. Hindi ka Ilonggo, ma'am. Sige. Kabalo ka mainanggaon kag ang mga Ilonggo, mga kapin pa taga Bacolod, wala magambal, lulo na yan mo. Si Axon Eden, galing kita hindi gini siya nga. Kuan ka mo dahil, no? Ikaw ya, hindi ka gini siling dirigid sa Bacolod, no? Abi ka ni tumandok ka mo di. Si mami mo ya oriental na si mami mo, Len. Sa Bacolod gid si mami mo. Si Mami Ems. Kami abi kay kuan kami sa makraya gid nga amon roots. No pa kamaantakan magkraya pay sa Papa. Ano naman? Singapore si Papa mo ya. Gali. Tingala ko do Singapore yan, tsura mo kay. Dason kung
Baka butang ka ni siya makalimutan sa imo mata na bla. Ano na siyang tawagan nila? Fake eyelash? Ano ganit na? Inam lang na pangmutang nga nagalaba milok mo. Muna no? Ano nang tawag siya? Ina na pamutang mo di bla? Dasong panisan mo sang imo aritos kang circumference kisya. Das lingkod do buli ka garapon na kadako. Kagayan si mo. Hindi siya kasunod din ang ginatumod ko diya kay Aris tubangan ko eh. Anisita Kaunga. Oh, siling niya roadside tangob paborito ginamon ko no ang Action Radio. Salamat ha. White subong sap sa ERB kay damo ko pamangkot siling niya tinano na sino nang nagdawag why. Nabuwas ang schedule ko ha. Jo Marie Pormentira sa Binalbagan, Erwin Di Catoria Gonzales, Mary Ann Habinar Punyas, Huminto John Romila Ilustri Arivalo. Happy 49th birthday, Ma'am Jinky. Jalagdon siling ni Sir Alex, oh. Do kapon pa ning birthday ni Ma'am Jinky, no? Nag-amot siya nagpadulong sa pagkaon, no? Mo to pagkanta, tagli kapon. Hindi ko kabalo, kakalipat ko sa happy birthday nga song sa kadugayon, no? Los Biminda Villesa, TJ King, sa sumbag siling niya. Si Francis and Christine Sampurok KBS. Wow! O, kamusta kamuda? No? Si Francis kag Christine. Pare, kamusta? Ang ihada ko na tuguro sa bata ni sa utod bala ni Kuano ni Sir sino gani ang utod Tipay, si Tipay itong bata ni Madam Tipay. Ano? Motong yada ko siyang una, kadlawig-lawig na way kami kita, ay kadamo na siyang utang siya ba? Sige lang, may tempo gina, no? Yada ko, kung kami makita ay siya siguro, basi dalaga na siya. Inday Blaza, Rizaldi Alunan, kumpare ko sa NGC, pari Boy Julingo, kag pari Noel Amar, sa Canada. Good morning na sa inyo, tanana. O, sige. Vicente Manlangit Bayabado Jr., si Nunoy manggubat, duway nakukbati siyaw. Okay pa si Nunoy, sige pa kaon niya kapiyaya. Kaya daw mo ng paborito yan. Alas 8:51 na. Oy, sa iluhan ko lang ni ang kay Councilor Wilson John Gamboa Jr. Kaya ari, interesting man by the way, may schedule gali burnout action eh. Dinara na na post na sa aton sa Facebook. Ang sinek ko may ginapabalo nga may scheduled sila nga power interruption sining weekend. Diba, si kundra sa inyo lugar ni na timingan, may mga areas nga medyo lawig-lawig ang wala sa supply. So, meaning, sakripisyo ko naman, anay, kapin pagid kon inog-tulog mo, bla inang nagpahuway mo yatani, kay way ka duty, ti ano mo ni kung brown out, may lang ko ng balay mo, magbukas mo, open lang yan ang kuan bala ang hangin nami. Ti palihog lang no kay hindi ko gid maarapalan ni siyang kunbasahon ko pakalawig gid ko kadamo sa advisory. I-check no lang sa Facebook page sa Action Radio Bacolod ara da schedule sang power interruption. At least may ara ka mo ideya no kay do na post naman ni Action Eden para nga may ideya ka mo bala no para hindi ka mo kuan dira no so magka-action na to na. I-check to lang in a short while kay para gin nga may ideya ka mo. Now, may sa kuan inyo 69 kb kay kagabi ito may mga areas gani nga nawadaan sa supply because of the manual load dropping no MLD. Manual load dropping hindi lang gid ko galing ka explicar gid in layman's kay naman tindihan nyo pero may problema to kagabi ang cable bla no submarine cable nga nagaangot sa Cebu kag sa sino man yang operator ka bakho to yang ginkuan iya ginkaudas ang kamoy ka bakho to ang submarine kundi na may damage? Inahalo mga klase operator to man. Pero anyway, dire kita anay ho, kay kahapon may resolution nga gin-author, ginduso ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. Para ni siya angot sa issue ni siyang Seneco. You know, when you talk about Seneco tubig, oy,
i-report ko lang gali kay Councilor John, anong tabo sa mga Villamonte area? Kadamo bala Councilor sang nagareklamo da nga, sang una daw okay pa to ang supply sa tubig da may mga areas nga hasta balatag alas 8 nga nagakadula ang supply kag antes mapatay abi ang maguntat subong balala city pa lang kuno way nagatubod ay lain gurong plano sa prime motor basi papulawon lang ang mga tao da sa area sa Villamonte amo na guro ay Online sa hotline. joining us this morning is Councilor Wilson John Gamboa Jr. Councilor, kumusta ka na? Sir Art, mayong aga ha. Kasi mamaninoy naman ako kay Eden. Baw, Berte. Kaintindi man, mayo ka mangita sang iyada mo. Inaguro mo, obligar ka ginaguro, lechon baka kung iya kasal? Nalokal na kung papaluya sa akon, bunyag. Hindi kasal. Sige, una pa yung bunyag sa kasal. Siya yung mapabunyag? Mapabunyag siya. Basi isla na guro ngalan niya. Ikapat na lang ko. Sili ko sa ikapat ako, hindi lang ko sa kamagulangan. Sa ikapat na lang ko. Kung wala pa kasal, ha? Kalayo pa to yung apat. Anyway, sir, kapon may resolution kagin pass, siling ko timing man kay basta gani kuryente kag tubig, bla, sing ko damo ginangga. Kadamo mo dan sa mareklamo man sa akon parte sa supply na subong sa tubig nga daw may mga pagkambyo naman, naglipot na gid lang ang pagtubod. Pero ano naman, can you tell us ang resolution na ginpass mo kapon, ngayon unanimously approved by the council? Yes, at basta essential gani nga sa RTIA gina essential commodities ha. Amunin tubig, kuryente gina tindugan gid na nato ng diretso sang konsumidor ning droate. Now, kahapon nga glauban wa kadi maging pasulod ako sa duwa na kabulan kad nga na resolusyon. Amunib lang na urge na to, dinahinyo na to ng Seneco na i-implement na nila yun. Tingin na resulta sang bidding no? O kung sang competitive selection process uning presyo nga 3 pesos and 29 cents sang sa 5 pesos and 32 cents. Na alam mo na ang original kong resolution, so ginaprubahan ini with amendment. So ang tinor subong sa atong resolution, do wala man naglayo sa atong resolution na binling pangabay pilan natong kakonsyal. Ang resolution sa kami urging the management of Central Negros Electric Cooperative o Seneco to act immediately on the competitive selection process, bidding, sundon following the guidelines, memorandum orders and regulations sang ERC kag sang DOE kag ang pilaman naton ka mga layi related sa sining presyohan na isang kuryente. Okay. Amunay na ang tinor banwa sa atong bag-o nga resolusyon nga ginuptan sang tanan-tanan ng mga konsyal. So bali since can approve ini, what will happen next? Kag anong expectaro naton diri councilor? Obligahon na naton banwa nga tapuson na sang Seneco board ang bidding. Kada ang resulta sini banwa nga instead nga 5 pesos 42 centimos ang isakot nila sa aton, 3 pesos na lang kada 29 cents ang isakot nila sa aton. Okay. Manaog ini ang aton nga balayran sa 2 pesos 13 centimos. Kag ato bala Sir Art nga gi-implement nila halin sugod Mayo 26 ato pag-expire sang kontrata hasta sa ulihin nga kung saan nila ihatag ang presyo nga 3 pesos and 29 cents i-retroact naton banwa ha bot silingon ibalik nila sa aton ang 2 pesos kag 13 centimos nga sobra nga din-collect nila sa aton konsumidor. Amo na siyang resulta. Kasi inaya ha sa Supreme Court order o kondisisyon. Okay.
Amoy na siya ang dako kayo nga bagay banwa nga ulat naton nga ibalik ini nila ang ginsukot nila sa aton nga sobra Aha. sa 2 pesos and 13 centimos. Yes, so ga-expect kitang after sini, hopefully within this year matuman na gini. Kita ko ya gani kung pwede talang buwas dayon nga adlaw. Oo. Kaya kaklaro nagigya sir ayat mo no nga tapos na actually ang gambal sa ato ni Councilor Pinto Ramos, membro ni siya sang Independent Party Beach and Awards Committee. Tapos na ang bidding. May winner na. Ang nagdaog 3 pesos and 29 cents. Okay. Biskang pagani si Dindo nagambal man kahapon nga dapat i-implement na nila gilayon. O galing ti ulat-laton ta ang desisyon sang Board of Directors. Basi nagapaganot pa Prote Baloca Banwa hindi man nila pag-implement gilayon ko kabalo ni sila nga ang layi nagambal nga i-retroact nyo ha. Kung magsiling abing sa ulihin nga nagdesider kita nga 3 pesos and 29 cents, ipalit balay na nila sa aton banwa ang sobra nga ginbayad ta. Ambot kung sinong malukto sini kita sa gihapon bala. Sus. O kung sila ang mga board of directors. Okay. At least kampiyon ini no ang ma-shift lang ko very quickly kay while ginahulatan ni party sa kuryente kung paano kadasig i-aktuan ni sang taga Seneco. By the way, party prime motor, anong pinaka-latest subong sa Basiwa kag prime motor councilor? Doon nalimunaw na, niduway na siyang nagatuhil sang prime motor raw? Manwa, may good news kita. Kay nagsulat sa ila ang COA, ang Commission on Audit, nga gina-question nila ang legality sang kontrata. Okay. Kay base sa COA report, Sir Art, nga ang may pila ka mga provision ang mga kontrata nga highly disadvantageous tuman ka disbintaha kayo para sa mga konsumidor. So, ginapareview na nila sa liwat ang mga kontrata. Ginabalik din nila sa opisina sa presidente ang matutumblang nakita doon sa Metro Manila nga ginapareview sa liwat ang kontrata sang Maynilad kag sa Manila Waters kay highly disadvantageous. Amo man ini banwa ang ginarekomendar sa ila sang COA. Na questionable lang ni subong ang mga kontrata kag dito taman banwa nakita ang pila ka mga violations ng amo nga kontrata. Dakoy lang banwa ka ang kadalatan sa aton. Amo na siyang unang ginahambal sang League Tubig sa pilan na itong mga konsumidor nga ang hindi nga kontrata. Ang ginasigurado lang ini sa hindi nga kontrata nga magsaka ang atong balayran pero ang serbisyo banwa wala iya garantiya. Nadra sa imo ang supply nila sa tubig duway man uminto? Wala ginansya nila negosyo mo. So bagoon pa na nila. Waon pa na nila sa ang pundo para sa mga sa halin sa mga konsumidor amo lang na pagibalik nila sa aton. Klaro na ya wala ganin naging bitbit ni isa katulo sa tubig di sa aton. Dahil ni sintimo na di sila ko banwa nga naging bitbit. Sus. Ang income nga ginapanguliktay na nila amo pa nang gamiton pa nila balik. So why na nga garantiya sir ay negosyo niya mo hindi niya serbisyo nila. So, kamo kiti na yung ginatubog ko. Klaro man kayo nga hindi tanan-tanan nga pasalig sa mga board of directors sa aton. Talo ka pardon niya. Pero ato ya tanan-tanan pasalig. Kag kabutigan. Okay. Kabutigan. Sir, isa na lang party sa may nakalabayan ko na bla sa airport. May nakapadala picture sa ako. Hindi may naglabay na nga kuha litrato ginakayo na dagali no ginaamat-amat na atungin pang utdan blakahoy da sa may airport sa Araneta ginakuha na galing project sa DPWH dahil ko ubuson ginagrupapas na tananay gapas ang kahoy. Yes, kay tungod Sir Art nagpadala nga naghamon sa liwat sang sulat ang DPWH amo na nag-implementar sang project.
nga son kag utdon gid nilang kahoy. Aha. Now, kay kuan mo patuman gid nila ang project, ang beautification project. Alas 9:04 na. Nakabalikan to si Councilor na utod ang iyang linya. Dennis Antonio, yeah, those who trust in the Lord will never be put to shame. Good morning. Thank you, thank you. Siling niya, praise the Lord who carries our burden day. After day, He is the God who save us. Thank you, gina. Nami sa mga sayings na pangdala niya, send niya sa aton. Taga Zimbabwe siya. Noy kalain Zimbabwe. Councilor, sorry, ginautod din yata? Yes, sir. Now, padwa mo na siyang update. Ginsulatan na yung isang kanyang paglungsod kagbasi man sa ocular inspection sa Committee Chair on Environment and Ecology. So, sila justified na utdon ang kahoy. So, ginapaabot na yan na itong banwa nga utdon na ginang nila ang mga kahoy nga nabilin dira sa may Araneta Street. Pero ako yung nga daan sa tuanay sa art ha, klarohon to nga nagpadala na ako yung nga daan sa akong position paper sa tuanay. Kabin papasan ko pagigani sa isa ka resolution na ginbaton lang sa Committee Chair on Environment. Kaya man ginaptuhan ang among resolution, pero ang mga akong nga bandwa nga pinpangabay sila nga i-revoke o kung i-recall ang ining sa tuanay nga resolution sa sangkong panglungsod. Ay niblang resolution of no objection kay nagapatik ika nga may non-compliance ang mga requisitos ang nawain ginpatuman sang DPWH. Pag nagsulat na Kuya Banwa ha, officially sa sangguniang panglungsod na kumiara din man sa ulihi ng mga resolusyon na ipasulod interposing no objection sa pagpangutod sa mga kahoy, hindi na Kuya Banwa mag-upod. So I manifest my continuing abstention sa tanan-tanan ng mga resolution interposing no objection, past or future, sa pagpangutod sing aton nga kahoy. Yes, sir. So depende na sa ilaya ko na nung ang tindog sa pila na itong mga konsyal, pero ako yan nagpabalo na nga abstain na Kuya. Sa tanan-tanan ng mga resolutions bahin sa pagpangutod sa sining mga kahoy. Yes, sir. On that note, Councilor, salamat gisa tayo maginatag mo diri sa Action Radio Bacolod. God bless kag keep safe. God bless, Sir Arta, kag sa kay Ma'am Eden, good luck, and God bless also. Salamat, salamat. Pwerte din di siya ma-rebutay, Action Eden. Galing kay mahatag si Kwan, regalo, para pa sa bunyag sa ika-4 mga bata. Laila mo yung bali sa bala siling niya, Aryo. May ara ko sila kilala, siling gusto mo apply sa akong timbang. Kabulig blas balay. Ya ining bata ko niyo, ikaw mabantay sini. Basta mapadulong sulan, tanan. Siling niya ang isildo ko si mo, Kwan. Hindi ya kay liboy, Action din. Milyon. Kaanta ka. 5 million, okay ka? Gaya-pa-yapa ang Kwan eh. Ang niya, okay maubra ko na. Ya galing ang sildo mo, tingbunta, kung makatapos na eskwela ang bata, uy, kalain! Diba, kung mo yung tas college, nga ulat ang imo, pila katuig to? Alas 9:07. Action Hotline 2006 WID for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio Bacolod sa ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupon, Reporter of the Year Brian Morden,
News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kang Durawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
palaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,